Las 6:05 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 10 tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. 5 ka mga ospital sa probinsya handa mag-akomodar sang patients under investigation tungod sa nCoV. Masobra 30 ka mga drug personality sa Barangay 2, voluntaryo nagsungka sa otoridad. Sa balita national, travel ban sa mga nagabiyay gikan sa Taiwan ginakonsiderar sang gobyerno sang Pilipinas. Una nga nakumpirmar nga nagpositibo sa nCoV nagkagwa na sa hospital. Kag sa aton balita international, 9 ka miyembro sang pamilya sa Hong Kong nagpositibo sa 2019 novel coronavirus. Sa sports balita, Clippers daog apisal wala naghampang si Leonard kontra Cavaliers. Kag sa aton balita entertainment, Kathniel liwat magaupod sa big screen. Detalye sa mga nagapangunang balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo
Balita sa aksyon! Las 6 Jess Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sa mga nagapangunang balita lokal nakahanda sa pagbato na sang patients under investigation kon PUI sa 2019 novel coronavirus ang 5 ka mga hospital sa Negros Occidental. Sunod kay Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio, ini nga mga hospital among Teresita L. Halandoni Provincial Hospital sa siyudad San Silay nga may 8 ka mga isolation rooms, Cadiz District Hospital nga may 4, Lorenzo D. Zayco District Hospital sa Kabangkalan nga may 3, Valladolid District Hospital nga may 2, kag wala pa madeterminar nga kadamuon sa mga kwarto sa San Carlos City Hospital. Sunod kay Eusebio, ini nga mga hospital ang may kaugalingon nga mga doctor kag nurses nga magatatap sa PUI sa dugang pa ni Eusebio, ini nga mga isolation rooms ang sadto nagamit na sa mga pasyente nga natapikan sang tipdasa. Sa karon ng Silay Hospital amo pa lamang may PUI halin sa Banwasang La Castellana. Iba na private rooms na kaya we are required daw 10% private. May kulang man ang personnel ta. That's why kaya ang problema na sila kabalo ka once magtandog ka sa mga amo na nga PUI or may mga symptoms sa mga hindi ka pwede magsulod sa ward. Dira ka na gid ya. You stay there. Labot yan si Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio. Ginpaidalom sa paghanas ng pila ka mga doktor kag nurses ang napulo ka mga district hospital kag isa ka provincial hospital sa Negros Occidental kung ano ang mga pagsulundan sa pagtatap sang patients under investigation kung PUIs sa 2019 novel coronavirus. Sunod kay Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio, ginpatigayon ang demonstrasyon sa Social Hall sa Kapitolyo Provincial agud makitaan kung ano ang dapat kang ini dapat himuon halin sa pagsulod kag pagwa sa isolation rooms. Ginpresentar man ang mga pamaagi kung paano mapasiguro ang kaluwasan sa mga ini kag hindi malatnan sa makamamatay nga virus. Ginklaro ni Eusebio nga kalabanan sa mga doktor kag nurses ang maihibalo naman sang sini nga pagsulundan apang kinahanglan nga liwat mahanas para mapasiguro nga insakto ang pagtatap sa mga pasyente. Sa 11 ka mga hospital sa gobyerno sa Negros Occidental, 5 sa mga ini ang pwede nga magkabaton sa PUIs. Ang sa mga balita magabakal naman sang dugang nga personal protective equipment akong PPE ang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental agod gamiton sang mga health personnel sa hospital sa pagtatap sang patients under investigation sa 2019 novel coronavirus. Personal nga ginpresentar ni Hospital Operations Head Dr. Leonardo Eusebio sa mga media ang PPE nga ginalakipan sang goggles, anti-fog lens, gloves, shoe cover, surgical gown kag mask, long sleeves kag head cap. Sunod kay Eusebio, ang isa ka kit sang PPE ang nagabalo sang 3,500 pesos kag makabig nga disposable. Sunod kay Eusebio, kinahanglan pa sang probinsya nga magbakal sang dugang nga 3,000 ka PPE agod ipanagtag sa health personnel sa mga local government units sa kon LGU. Plano man sang probinsya nga magbakal sang thermometer infrared scanner nga ipahamtang sa mga pantalan kag airport. Ini paagi sa ginpahin nga pondo nga 33.5 milyon pesos. Nagdangat na sa 6 ka mga patients under investigation kung PUIs nga gindala sa mga hospital sa siyudad sa Bacolod ang nagnegatibo sa novel coronavirus. Sunod kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus, 4 pa ka mga PUI nga negatibo sa virus nga ginalakipan sang 2 ka mga babayi kag 2 ka lalaki ang natalana nga i-discharge subong nga semana. Sa karon, stable kag yara sa maayo nga kondisyon ang nabili niya PUI sa hospital. Nagpanugyan si Tan sa mga nagnegatibo sa coronavirus nga obserbahan ang kaugalingon tubtob nga matapos ang 14-day quarantine. Samtang ginkompirmar ni Bacolod Vice Mayor Alcide Familiara, nag-chairman sang Interagency Task Force, may isa pa ka PUI nga gindala sa hospital sa Bacolod hapon sa Pebrero 10 bangod may travel history sa apektado nga pungsod. Sunod kay familyaran, isa ka public kag 6 ka private hospital ang sarang nga maka-akomodar sang pasyente nga nagabatsyag sang flu-like symptoms nga may kabugusan nga 13 ka isolation rooms.
Sa iban nga balita lokal, basobra 30 ka mga drug personalities sa Barangay 2, syudad sa Bacolod ang voluntaryo nga nagsungka sa mga kapulisan matapos nagpamulong-pulong tinalikdan nga si Manasanay BCPO City Director Police Lieutenant Colonel Henry Viñasa, aganay BCPO Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Sudo kay Barangay 2 sa punong Barangay Imelda Banguanga, nagsabat ng pila ka mga pumuloy sa pangabay sa mga kapulisan matapos nga 37 ka mga drug personalities ang voluntaryo nga nag-surrender. Sa punong barangay, nagtingob ang ila ahensya, pulis, simbahan kag DSWD nga buligan ng mga drug surrenderer para sa rehabilitasyon. Gain kumpirmar man na sa kapitan nga 3 ka beses kada semana, agaw saron na ang ikaduwa nga panalgansing na barangay hall para sa rehabilitasyon sa mga nag-surrender sa din kabahin sang programa among Bible Studies Awareness Program ango sa epekto sa illegal nga droga kag iban pa. Nagalaom ang pamunuan sa Barangay 2 sa syudad sa Bacolod nga pag-aaprubahan sang sangguniang panlungsod ang bag-o lamang ginpasar nga barangay ordinance para sa barangay ID system kag pabutang sang sticker sa mga motorsiklo nga nasakupan sa ila barangay. Suno kay punong barangay Imelda Banguanga, ila naging sumetar sa opisina ni Councilor Dinder Ramos ang chairman sa Committee on Laws and Ordinances ang mga ordinansa sa tuyo nga mahatagan sang barangay identification card ang mga residente agud nga mapahapos makilala kag makita ang mga ini kung madalahig sa illegal nga droga. Nagaplano mo ng barangay upod ang mga opisyal sa Barangay 2 nga magbakal sang 8 ka mga CCTV camera nga ipahamtang sa pampubliko nga lugar. Dugang pa ilaman ginsunod ang sistema sa mga kapulisan para sa peace and order kag agud matapna ang pagsulod kag pagwa sa mga ilegalista nga nagaguba sa dalan sang ila barangay. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 17 Action Radio Philippines Standard Time, detalye sa mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon
serbisyo. Salamat kit sa pagsuporta. Sa aksyon! Lasay sa 20 Action Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Yara sa maayong nga kondisyon ng tanan nga mga Pinoy nga gin-repatriate humalin sa Wuhan, China. Ni kasunod nga nagpanik ang pila ka mga residente sa palibot sang Athletes Village sa Capas, Tarlac nga nagserbe nga quarantine facility. Sunod kay DOH spokesperson Undersecretary Eric Domingo, wala sang may nag-develop nga sintomas sa 31 ka mga Pinoy nga gikan sa Wuhan umpisa nga nag-abot ang mga ini sa pungsod. Maga-deploy ang DOH sa mga health workers para mag-monitor kag mapakalma ang mga residente sa palibot sa quarantine facility. Una nga nagpatigayon sang rally ang mga residente sa Capas kag may plano man nga magpasa sang resolusyon ang konseho sa mga banwa nga nagapamatok sa paghimo sang Athletes Village bilang quarantine facility. Nakagwa na sa hospital ang una. Nakagawa na sa hospital ang una nga nagkumpirmar nga kaso sa 2019 novel coronavirus acute respiratory disease ukon 2019 nCoV ARD. Sa press conference, ginpahayag ni Health Undersecretary Eric Domingo, ginpagawa na sa hospital ang pasyente sadtong adlaw sang Sabado, Pebrero 9 matapos nga duha ka beses nga nagnegatibo sa ginhimo nga test. Samtang 262 ka mga persons under investigation ukon PUIs kag 41 ay nakagawa na sa hospital ang padayon nga ginamonitor sang DOH. Samtang ginatuna naman sang gobyerno sang Pilipinas nga ilakip sa listahan ng temporaryo nga travel ban sa tanan nga travelers gikan sa pungsod Taiwan. Sunod kay Health Undersecretary Gerardo Bayugo, natala na nga talakayon sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga ilakip sa travel ban ang pungsod Taiwan. Ang Taiwan ang mayroon sang 18 ka mga kumpirmado nga kaso sang novel coronavirus. Sa karon na mga dumuloong ang wala ginatugutan nga makasulod sa Pilipinas kung silang nakabiyahe sa China, Macau kag Hong Kong sa nakaligad nga 14 ka adlaw. Ang mga Filipino nationals naman kag ang mga Philippine permanent resident visa holders ang tugutan nga makasulod sa pungsod pero kinahanglan pa nga magpaidalom sa 14-day home quarantine. Temporary man nga ginapauntat sang Bureau of Immigration ang pag-issue sang tourist visa sa mga Chinese nationals sa tuyo nga malikawan nga makasulod sila sa Pilipinas. Hindi na kinahanglan ng Presidente Rodrigo Duterte nga konsultahon pa ang iya gabinete angkod sa pagbasura sa Visiting Forces Agreement ug VFA sa tunga sang Pilipinas kag Estados Unidos. Sunod ka Presidential Spokesman Salvador Panelo, maayo nga abogado ang presidente kag madugay na nga ginatun-an ang sitwasyon antes nagdesisyon nga ibasura ang VFA. Dugang pa ni Panelo nga magakonsulta lamang ang presidente sa iya gabinete kung may mga issue sa pungsod nga hindi siya sigurado. Ginpahayag man ni Panelo nga suportado sang gabinete ang desisyon sang presidente. Unang ginpahayag ng Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin kag Defense Secretary Delphine Lorenzana nga wala na silaging konsulta ni Duterte sa magdesisyon nga ibasura na ang VFA. Una sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 23 Action Radio Philippine Standard Time. Ugali ang Panginoon sang DTX 500 bangon ang DTX 500 na may tatlo ka mga anti-diabetic properties. Charantine nga panubos ang glucose, vicin nga nagakontrol sa mga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na mo-order online kag ma-deliver sa inyo nga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa Balita International, Sports kag Entertainment pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports first portion. Aksyon Balita Una sa aksyon. Lasay sa 28 sa Action Radio Philippines Standard Time. Ag sa detalye sa aton balita international, nagpositibo sa 2019 novel coronavirus ang 9 kamiyembro sang isa ka pamilya sa Hong Kong. Ini matapos nga nagkaon sang hotpot meal ang pamilya. Unang nagkumpirmar nga nagpositibo sa virus ang isa ka 24 anyos nga lalaki kag 91 anyos niya nga lola. Ginkumpirmar sang Center for Health Protection sang Hong Kong nga nagpositibo man sa virus ang tatay, ang nanay kag duwa sini ka tiya kag 3 ka pakaisa nga lalaki. Ang siyam ang nalakip sa 19 ka mga persona nga nagkaon sang hotpot meal samtang nag-celebrate sang Lunar New Year holiday. Mayara na sa karon sang 36 ka mga kumpirmado nga kaso sang nCoV sa Hong Kong kag may isa na ka biktima sang ang napatay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, nangin mahapos para sa Los Angeles Clippers ang ilang enkwentro batok sa Cleveland Cavaliers matapos nagdaog sa score nga 133-92. Ini ang pagbawi sa Clippers matapos nga naluto sila hampang kontra Minnesota Timberwolves. Nanguna sa Clippers si Lou Williams nga may 25 points kag Paul George nga may 22 points. Nagdaog ang Clippers nga walang ila star player nga si Kawhi Leonard nga nagpahuway. Nakapasulod naman sang 10 puntos si Marcus Morris Sr. para sa una nga hampang sa Clippers ang inang trade humalin sa New York Knicks.
Iniman ang unang tion nga naghampang si Andre Drummond para sa Cavaliers nga nakapasulod sang 19 points matapos nga gin-trade gikan sa Detroit Pistons. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa aton balita entertainment, liwat nga maga-reunite para sa panibagong nga big screen nga project ang love team nga Kathniel o konsanday Catherine Bernardo kag Daniel Padilla. Ang nasambit nga proyekto ang sa idalam sa direktor nga si Cathy Garcia Molina. Sa interview sa kay Catherine, ginpayag sa actress nga excited na ini tungod finally magabalik sila sa big screen nga magkaupod na ni Daniel. Sa nibaluan, mas sobra isa ka tuig man antas liwat nga nag-upod ang duwa para sa isa ka proyekto. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay si Media Action Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Pebrero 10, 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon